Serbisyo Publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Las 5:12 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ining na oras, Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna ng mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa ato mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. Aksyon Radio. Aksyon Radio. 13 minutos nakaligas sa tak na alas 5 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Sa liwat isaraman ka mayad-mayad nga hapon, mayad nga adlaw, mayad ang panahon. Sa inyo taran, mayad-mayad ang sitwasyon sang syudad sa nga Bacolod kon Kalinong. Kagkatawhayan ang paghahambalan. Ang hindi lamang mayad sa gihapon amo ang kahimtangan sa mga tao sa ato sa nga syudad kag probinsya. Kaga bugos nga nasyon, bugos nga Pilipinas. Bangod man sa gihapon sa COVID-19. Sa mga adlaw yari kita sa pit sa 25 na sa bulan sang Nobyembre. Isa na lamang kapit sa 25 ang ginapaabot sa mga tuig. Inauway sa iban. Kundi ang isa sa ginakabig pinakasignifikante nga petsa sa nga tuig. Ang December 25. Amo ining kaadlawan sa nga mahal nga makaako ang ginatawag nga adlaw sang Pasko. Subong ang Pilipinas nagaupod man sa selebrasyon nga ang tawag maka-aksyon Red Wednesday. Una sa balita, una sa aksyon. Kung sa Ilonggo pa maka-aksyon ti amo ning pula nga Miyerkules. Maramo ni sang pagpangamuyo sa simbahan. Subong nga tuig 2020. Ini nga pagpangamuyo ang gindidikar sa mga natapikan sa COVID-19, mga nagkalamatay sa COVID-19, mga frontliners nga naggataya sa ilang sinig kabuhi para mapaayo ang mga pasyente sa COVID-19. Ang Red Wednesday, una inigin organisar maka-aksyon sa itong tuig 2016 sang wala pang COVID-19 Kaban ang COVID-19 nag-umpisa man ni maka-aksyon sang 2019. Amo na nga mayara sang numero nga 19 sa punta sang tinagang COVID. Sang tuig 2016 palabang, yari na niya ang selebrasyon sa ginatawag nga Red Wednesday. Sang tuig 2017, bosilingon sa sunod nga tuig, dili pala nga nagumpisa upod ang Pilipinas sa sining selebrasyon kaga nagasigi-sigi ini kada tuig maka-aksyon. Kung nga pula o kung red, ay ang red ko na maka-aksyon nagabot silingon ini sang love, pagpalangga o kung paghigugma. Amo ni kung nga kada adlaw sang Valentine's maka-aksyon bulyada ang duag pula. Pero kung istorya sang pula ang paghambalan, diri sa Pilipinas hindi tanan nga pula ang nagasimbolo sang maayo. May pula man nga makangilidlis, pareho sang pulang nga bata. Tikon pulang bata sang tao, laban-laban may sore eyes o kung hindi adik, bastante sa pag-yup-yup sang marijuana, di ba?
May araman nagapula ang mata, pero hindi dapat pagkalainon, hindi dapat pangidlisan, bangod nagpula lang mataya sa sobrang trabaho. Amo di silang dapat dayawon ay nagapaningguha sa trabaho, ginaantos ang pagpula sa ilas sa nga mata, ini mga welder bla, di bla? Labi na kun wais ang tabon-tabon, ang mata, sus, pulang-pula. May isa pa kapula. Ang mata bala sang isda nga nagapula. Di man mayo kati laban-laban, lubok na. Gani sinyo tanan, isa ka mapulang nga hapon. Inyo ka-aksyon na Marlon Genovea. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Mga balita, una kita sabahin sa nga balita lokal. Una sa balita, una sa aksyon. Mga panibag-o nga palayag sa alkalde sa nga Bacolod sa press conference subong hapon. Araman ang mga miyembro sa nga team nga nagabinuligay kampanya kontra COVID-19. Lakip ang subong bag-o nga nagapamuno sa City Health Office. Ang CHO, si acting CHO Dr. Edwin Miraflor sa Bacolod NGC ining press conference subong hapon. Ano naman ayhan ang makakilibot nga anunsyo man sa ato sa nga surad paagi sa alkalde. Anunsyo nga makapamag-an sa Balatyagon sa Bacolod noon, o kon anunsyo nga makapakurinot sa agtang o kon koresong sa nabong. Good news o kon bad news? Una sa balita, una sa aksyon. Samtang pagadian kag Davao, din-adapt ang best practices sa Bacolod sa pagpagig-away kontra COVID-19. Gin-adapte anobot silingon man, ginsunod ang kampanya sa nga Bacolod kontra COVID-19 sang pagadian kag Davao. Way man di sang malain. Kung nakita sang Davao kag pagadian nga epektibo ang kampanya sang surad sa nga Bacolod kontra COVID-19, why not? Noong nga maghala pa kita ka tangabudlay subong, kung mayara malama ka-aksyon nga pwede ipaambit sa ibang sa mga lugar ang kampanya kontra COVID-19 sa balang din trituyo ta ang madula kag darayon nga maglayas. Ining nga pandemya nga naghalit sa aton tanan. Ano pagkidibas sa nga balita sa bahin sa lokal? Sesyon sang SP sa Bacolod sa mga hapon, virtual sa gihapon. Resulta sa mga gintala kay balantayan man. Sa pila ka adlaw nga nabilin sa tuig 2020, may dapat balang nga hingagawon nga aprubahan. Isa sa listahan amo ang kabugusan nga budget sang syudad para sa 2021. San o aprubahan sang pinal? Ti kahapon ya ang Negros Occidental pagay sa sangguni ang panaluwigan nag-aprobar na. Dari sa Bacolod, ang permi ginabantayan sa kada sesyon amo ang nag-aisahanon nga konsihal nga oposisyon, amo si konsihal John Gamboa. May bag-o naman bala nga gindoso nga ordinansa, resolusyon o kung anong asahi isang agenda. Ang ginapaabot sa Bacolod noon, among pagpanubo sa quarantine classification. Alin sa JCQ subong, papanaog sa MGCQ, matabo ayhan pagsulod sa unang adlaw sa bulan sang Disyembre. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang mga taong ari sa Bacolod Distrito na nga obligahon sa pagsuksok sang face shield, magluwa sa face mask. Nagasugod na ang kampanya nga istrikto sa masunod nga semana. Sa petsa nga Nobyembre 27 mga aksyon, amo na ning sunod nga semana ho, sa sining nga hugada Davao. May ara na sang team nga magalibot sa syudad agod magpangita sang violator o kon violators. Mga nagasupak o pilamang kaadlaw nga ginpalipas anay sang syudad kag wala ginistrikto ang implementasyon sang sining lokal nga kasuguan. Bangod luyag sang syudad nga hatagan anay sang mga inadlaw ang mga tawo para mapawalon bla nga may ara sang ordinansa nga napasar, may mando na nga dapat taran-taran ara sa pampubliko nga lugar, pati gani sa pribado nga lugar o kon opisina. Basta ginakadtuan masami sang madamo nga tawo, dapat magsuksok sang face mask kag face shield.
Una sa balita, una sa aksyon. Ang titulo sang sining ordinansa makaaksyon, face mask, face shield and social distancing ordinance. Ang resulta sa rakpanay, kag multahanay bantayan. Una sa balita, una sa aksyon. Man ko madakpan ka makaaksyon nga way ka nagasoksok sang face shield kag face mask, way ka naga-social distancing, di ka man pagprisuhon, multahan ka lang. Ayaw lang kung may kwarta ka nung bayas multa. Kung waay makaaksyon, basi mapilitan ka manilhig blahaw. Una sa balita, una sa aksyon. Sa nagabaling aso naman nga balita nasyonal, bakuna kontra pandemya. Sobra 35 milyones ka mga Filipino kag Filipina ang hatagan sang prioridad sang gobyerno. Agod tubsukan sang bakuna kontra COVID-19. Ang siling ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. Ang DOH may listahan na sa mga dapat tubsukan kag may pahanugot naman ni Presidente Duterte. Kamo ta nagtaas kilay, no? Ang tubsukan ay makaaksyon o kung pagbakuna magasugod sa mga lugar nga labing apektado sang pandemya bot silingon. Lugar nga may madamo tawo nga nagpositibo sa COVID-19. Ang mga lugar sang NCR, Calabar Zone, Central Zone, Cebu, Davao, kag Cagayan de Oro. Maayo lang kayo malaki pa nga ton lugar. Sino nga mga tao ang unahon? Bakuna, healthcare workers, frontliners, mga pulis kag soldado, mga servicemen, essential workers sang DSWD, ang ara sa DepEd, government agencies, mga ginatawag vulnerable kag poor communities. Una sa balita, una sa aksyon. Ang matabo sa na makaaksyon, mass vaccination. Pero mga Pinoy kag Pinay, hulat-hulat kamo anay. Bangod ang pagbakuna nga himuon, ara pa sa ikaduwa nga kwarter sang 2021. May kuntani sa unang bulan sang 2021 para lapit na, no? Nga wala ton pa ining kwarter ni man. Kung ikaduwa nga kwarter, ti ara ini makaaksyon sa bulan sang Abril, Mayo o kon Hunyo. Kay ang isa ka tuig, apat na ka-kwarter makaaksyon. Ti una sang second quarter, April, sundan sang Mayo, Hunyo, dira na makaaksyon. Baw, kabay pang Abril lang umpisahan na. Ining bakuna nga ginapabugal sa ibang nga pungsod pareho sang Russia. Ang Russia makaaksyon ang siling nga ang ila bakuna ginatuwag nga Sputnik. Mayara sang 95% effectivity sa simple nga sugilanon. Sa isa kagatos ka mga tawo nga bakunahan sini, 95% ang protektado sa virus kung matubsukan. Ang lima way piho kag sa gyapon mabutang sa alang-alang. Una sa balita, una sa aksyon. 525 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ano pa ba sa nga balita? Sa bahin sang nasyonal. Antisira. Damo gid man sa mga tao diri sa Bacolod ang may mga pusil, no? May shooting incident naman, no? May tiniro naman sa patrol with action. Eda na boss. Aksyon sa report plus kami. Aksyon Mar para sa flash report no Pilason ni ang mag-live-in partner samtang may isa pagit ka personang Pilason. Oy. Matapos ginluthang sang manghod sang babae ni Aksyon Mar sa Oy. biktima sa barangay San Jose Banwa sang Ibi Magalona pasado las 4 sinigid lamang nga hapon Aksyon Mar. Actually ginakuha ta pang full details especially pangalan sang aton sining mga biktima pero inisyal nga pagpangusisa naton sa aton kapulisan sa pagpanguna man ni Ibi Magalona Chief of Police Captain Joseph Catonina nagainom-inom ini Aksyon Mar sang makahulubog nga ilimnon ang ining lalaki Aksyon Mar kag ang suspetsado ining lalaki nga victim kag ang suspetsado nga lalaki bali ang suspect Aksyon Mar manghod ini siya sang babaye
nga victim man Aksyon Mark. Kagati hinali na lang kuno iya nga nag-inaway ining mag-live-in partner samtang naga-inom-inom sang makahulubog nga ilimnon ang magbayaw. Sang nakita sa initially alegar nga sang nakita sang manghod sang babayi ni nga biktima nga naga-inaway ang iya nga magulang kag ang iya sini nga live-in partner nag-intra kuno ini siya Aksyon Mar. Bangod nga do istorya wala kuno inaway bangod sa kwarta. Nag-intra ining manghod Aksyon Mar kag nagkuha sang sundang kag hana kuntani nga bunon ining lalaki nga biktima galing kay wala niya maigo. So ang ginhimo ni Aksyon Mar nagtibot sila tanan kay nagkuha ini siya sang armas luthang nga wala pa sa karon na identify man sang aton sini nga kapulisan kag ginpangpahog kag ginluthang ni sila Aksyon Mar ang mag-live-in partner bali ang ining lalaki nga biktima kag ang magulang mismo nga babayi sang suspetsado kag may kasalabat pa nga kaingod nila balay sa karon Aksyon Mar wala pa man na hibaluan ang kondisyon gid sang aton sini mga biktima pero initially ang nasalabat nga tupad balay na igo sa natuo nga siko ang duha Aksyon Mar nga mag-live-in na igo sa nagkalain-lain nga bahin sa iya lawas pero hambal ni Sir Katunina sa iya paglaragway kag base man sa mga saksi didto medyo critical ni Aksyon Mar ang mga pilas ni nga naangkon sang iya sini nga magulang mismo nga babayi sa karon ginasumay pa to Aksyon Mar sang kapulisan kundi gid nga hospital gindala ang aton sini nga mga biktima. So far Aksyon Mar mo pa lang na nga mga detalye nga nakuha kulang na magid lamang ang pangalan Aksyon Mar no sang mga biktima. So bali Aksyon din bali tatlo ang naigo sa bala, tatlong pilason. Correct Aksyon Mar, tatlong pilason. Pero ang suspect arrested na Aksyon Mar. Okay. Ang pilason amo ning nobyo kag ang nobya plus kaingod. Correct Aksyon Mar. Mag-live-in kag kaingod nila. Correct Aksyon Mar amo na sa balay tatlong pilason. So ibaluon tala na karon Aksyon Mar sa dugang pagid nga detalye kay nagahulat-hulat man kita sa ipasa kag update sa aton ni Captain Katunina. Flash report halin sa Patrol Aksyon Ida Naboso. Una sa balitaw na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Report! Shooting incident sa Banwa sang Ibi Magaluna Negros Occidental mga kaaksyon, tatlo ang pilason. Grabe nga ginahalindan sila mga kaaksyon nung nag-op danay sa pag-inom sang makahulubog ang ining lalaki. Ang duwa ka lalaki bali ang isa nobyo. Ang upod niya utod sang iya sa nobya. Di may ara makaaksyon sang lalisay. May ara sang una pag hinanaay to sang mga patalom pa to sang ulihiti. Napilitan sa pagkuha sang pusel. Ining suspetsado makaaksyon. Nagpalupok sang pusel kag may ara sang tatlo ka mga nagkalapilasan. May isa pa na katupad balay makaaksyon sang sining magutod ni. Ang nasalabat sang balay goman sa tuong siko. Ang kapulisan sa Banwa sang Ibi Magaluna nagpaninguha subong. Ang dakpan kag mausisa ini sa Mayo. Ining tagluthang akong suspitsado nga lalaki dira sa Banwa sang Ibi Magaluna. Ay importante na rin may baluan naton kung nano ang labang ulihi, nakahimtangan, medical bulletin, sitwasyon sang sining mga nagkalapila sa nagindala na sa ospital. Report! Unang flash report o nang napatian diri sa Aksyon Radio Bacolod mga ka-aksyon. Tutok lamang ay magapaningguang Aksyon Radio Bacolod sa pagkuha sang dugang pag-isini mga detalye sa ning panibago na naman nga shooting incident. Hindi gali diri sa Bacolod kundi dito sa area sang Banwa sang Ibi Magaluna. Una sa balita, una sa aksyon. Balikan ta nga ato sa pila ka mga balita sa bahin sang nasyonal. Ining bakuna kontra pandemya, ang DOH mayara sang listahan na sang mga dapat nga bakunahan. Kaya mo itong mga lugar makasyon yung panglawag natin kag ang sinong una nga ipaydalom sa pagbakuna. Mass vaccination ini makasyon. Pero sa 2021 pa rin, sa ikaduwang quarter sang 2021,
Tiyang Rasya nagpalaya maka-aksyon Sputnik amo ning ngalan sa ila sa nga bakuna. 95% nga epektibo. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang palaliban sang subong nga administrasyon sa mga opisyal sang gobyerno nga kurakot o kon ginatuwag kurap, ang sentro sang ginbulgar nga palayag sang PACC head nga si Greco Belhica subong nga Miyerkules ang barel nagtuon gid sa mga kongresista. Una sa balita, una sa aksyon. Ari na matamat na klaro mag-aksyon kung narugid ang tutuod nga dalagan sang kurakutay sang kaban sang gobyerno dari sa Pilipinas. Bawi ng isyo sang korupsyon hindi bag-o sa palamitinan sa mga Pinoy kaga Pinay. Damo-damo na sang mga naglalabay ng mga presidente ang isyo sang korupsyon ari ginis gobyerno. Ang siling ni Belhica hindi magdubo sa isa ka dosena, silingon 12 ka mga kongresista ang ilangalan ara na sa listahan sang mga opisyal nga otroman nga may kahilabtanan sa korupsyon. Ining hindi madabo sa 12 ka mga kongresista magatubang sa formal nga investigasyon. Anong pag-onder nga ebidensya maka-aksyon nga dapat mapresentar man importante mo ang hambal ni Belhica. Isa diri sang dapat pag-on nga ebidensya ang ginatawag nga forensic. Forensic. Ang akusasyon sa ning ginaakusahan nga mga korap nga opisyal nga sang gobyerno. Ang akusasyon sa ila kahimbon sila sa mga anomaly nga proyekto sang DPWH. Ang DPWH among giningadlan number 1 sa may pinakadamo tinabo dira kon opisyal nga kurakot. Sampulin nyo para magbilib ang mga tao kag makasiling at tuod gid ba ng kampanya nyo agod tap naon ang mga tao nga korap sa gobyerno. Hindi lang opisyal kundi mga kahimbon nila da. Ang ibang ginakusahan nga kongresista bisan balaan nila nga ara ila siningalan sa listahan. Subong nagabarang isipa, gangirit pa nga amon. Ay dako ng kapit nila sa babaw, balaan na nila kung paano lusutan ang akusasyon. Pero base subong may ara man nga hindi na makatulog mo, nagasala-sala kagakasandad na sa pangita sa tanda nga advisors o kung manarabang man kung paano sabton ang mga kaso nga sa ulihi pasaka siya. Una sa balita, una sa aksyon. Maya kung tadi kung pag-o ng ebidensya, no? Pag-o ng ebidensya, iwaragbag nyo ngalan para magsikat man sila. Una sa balita, una sa aksyon. Lasing ko 34 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ibubuta na nga to sa first bus sa mga commercials naton kay langalangan to sa di oras o bago kadasig sang dalagan sa ato sa mga inuras, no? Detalye sang mga balita tutukan matapos sa di. Okay, dari kita sa first batch sa ato sa mga maukod gid nga maka-aksyon, no? Walang sawang nakikinig. Sa ato sa live stream, Amy Esmeralda Dolido, good afternoon Aksyon Marlon, watching from Hong Kong. Si Kenneth Valencia, good afternoon Aksyon Marlon, monitor lang to. Dalan dyan na kay isa na tanong ato sa nga portahan. Okay, balik ta kay na may nalipatan ako nga pagsira. Why ko ma-close. Okay. Kenneth Valencia, si Yvonne Bueser, dan sharing Aksyon Sir Marlon, good afternoon, salamat gid. Si Yvonne Soke gid yan, no? Salamat. Digna Ilangos Gasalaw, no? Ilangos Gasalaw. Okay, good afternoon. Watching now live sa Binalbagan, salamat gid. Si Digna, okay. Jose Amon Caltorilla. Si Cathy Ver. Salamat gid. Ba kadabo sang messages ba ni Digna. Salamat Digna. Alex Monteza,
Opo naman sa duwat sa imo laba ab madaguon nga programa sa adlaw sang Miyerkules. Grabe mga tinaga ni Toto Alex ba? Ga bukal. Salamat Chrisville Matrias watching live sa East Home 3 Barangay Estefania, great ko lang Montoya, Sumido, Arsenio, Tres family. Coloriit kag Colorinot. Mahimo mag-inop danay Sir Marlon 2022 election. Mag-inop danay isla. Rose Guevara, hello. Heaven. Si Cecilia Oleo, watching from Cebu City. Bambi Serrano, defensor, mayang hapon na sa Marlon. Great ko lang si di Japon sa East Home 3, Barangay Estefania. Defensor family, God bless. Si Cecilia Oleo, from Cebu City. Raman Gamanitor. Chirek, okay. Eric Rojo Asiado. Mayang hapon na sa Marlon. Monitor ko dali sa Quezon City, Metro Manila. Tamayaw ko lang pamilya Asiado, Rojo, Bagdato. Kanyada mula si Kunanan kag Genovea family. Salamat gid Aksyon Marlon. Well, Genovea family. Parinte ko na karoy. Maylin Galino, good PM. Araman si Roth D. Kuzawa. Watching from Tokyo, Japan. Takigarit lang kay Miss Davic Adores sa Mandalagan, nanonood sila. Ophelia Galero Arce, good afternoon. Watching live sa Isabela. Si Allen Merasol, Sir Jolian Boy Montoya, mayong hapon. Habal ni Allen Merasol. Si Jerry Azero Jr., Axomar, good PM. Sa Morsya ni si Jerry. Si Ako Maldita, mayong hapon Axomarlon, watching live sa Hong Kong. Salamat gid. Iban, balikan taraman dugay-dugay. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po nating kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us.
it should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawak at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Las 5:42 sa Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ang oras ginadulong sa inyo sang Ko 46 kanami na pangapi mga aboning plastada man kanami ang feelings kag ka-relaxing gini sa katal sa sang kape kung nag-istorya kasi mo sa inyong barkada mas naganami pagid ang inyo sa nga bonding moments sa kada higop sang patrol. Detalye sa natipon nga balita with Aksyon Eden Aboso. Aksyon Eden, sa balik ka report please kami. Aksyon Mar naglambot sa 88,400 pesos na balot sa suspetson Cebu. Ang nagkuha man sa ka street level individual sa bypass operation nga ginpatigaran sa sila CPNP las 12:30 kainas ang Gudto, Nobyembre 25 sa Prof. Wagon, Barangay Rizal, Ciudad sang Silaya. Ang nadagpan ang kilala kay Jager Camarias, 21 anyos ang edad, kag residente sa Barangay Lantad sa Amumania, Ciudad. Nakuha kay Camaria ang 14 tanan kay hip-filled transparent plastic sachet sa ginasuspetson Cebu, kag iban pa nga drug paraphernalia. Priso karon sa custodial facilities ang sila CTPNP si Camaria. Samtang nagpatigay naman sa gift-giving activity ang Negros Occidental Police Provincial Office. Kaupod ang iban nga mga stakeholders kapon nga adlaw sa siyudad ng Talisay kag Silaya. Iniman may kantanan sa National Children's Month nga may tema sa masamang itaguyod ang karapatan ng bawat bata sa panahon ng pandemya. Sa press release, 170 ka mga kabataan ang nagbaton sa tsinelas sa Sitio Lantawan, Barangay Gimbalaon, Siyudad ng Silay. Samtang ang ilang mga diginikanan ang nagbaton sa face shield, face mask, food packs, kag vitamins. Samtang sa Barangay Katilingban, Siyudad ng Talisay, 60 naman ka miyembro ng indigenous people, kag 50 ka kabataan ang nagbaton sa mga tsinelas sa face shield, face mask, food packs, kag vitamins. Nagpasalamat naman si Police Colonel Romy Palge, Provincial Director ng LOCPO sa mga stakeholders ng Philippine Air Force na nakigbahin sa sining aktibidad. Naibaluan ang USAID Foundation paagi kay Sharon Hordanal ang naghatag man ng vitamins kag ang 250 kapares ng tsinelas ang ginhatag naman sa Regional Training Center 6 sa idalom sang pagpamuno ni Police Lieutenant Colonel Giovanni Musico among Regional Training Director. Samtang ang local government units ang nagpanghatag man
sang food packs. Sa sininga panahon, importante ang ikaing lawas sa malikawan ng mga balatian. Dapat epektibo nga food supplement aboso. Una sa balita sa Aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Stay healthy, live better pagi sa life. Matapos ulit. Vitamin D. Okay, si ako Maldita from Hong Kong. Raman si Angel Grace Panhilason. Good Aksyon Mar, monitor lang ko rin sa Unahama, Japan. Naga-drifting lang kami di. Okay, salamat Angel. Alex Fuentes, listening. Bebot Hido Batos Batusan, good PM Aksyon Maron from Libertad. O, sa mga Libertad vendors, sa mga customers na tunda, kamusta na kamuda? John Villarosa, still watching Aksyon Radio every PM. Salamat gida. Joy Barillas, Koskolwala. Good afternoon, Sir Marlon. When will be your second batch of Operation Tulong? Why pa mabalana, no? Ginatunan pa in the Joy. Thank you, gida. Kay Joy Barillas, Koskolwala. Lito Secondes, mayong hapon, Aksyon Marlon, pa-shout out po sa mga kasamahan ko sa trabaho, sila Ronel, Joel, and Live from Riyadh, KSA. Thank you very much and God bless. Harapan si Michael John P. Sison. Good evening, Aksyon Marlon. Monitor from Chatu, LEC, Paranaque. Thank you. Ilang bagyo man ang dumaan, tayo-tayo magtutulungan. Katuwang ang MBC stations, DZRH Radio, DZRH News Television, Aksyon Radio, Love Radio, Yes the Best, Easy Rock, Radio Natin at DZRH News FM. Sa lahat ng nais tumulong sa ating mga kababayan na naapektuhan ng mga nagdaang bagyo, ang MBC, kasama ang lahat ng radio stations, TV at digital platforms nito sa iba't ibang panig ng bansa ay naglunsad ng MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Sama-sama nating tulungan ang mga kababayan nating lubhang nasalanta at kasalukuyang nangangailangan. Maaari po ninyong ipadala ang inyong cash donations sa aming MBC DZRH Operation Tulong Metro Bank account
640-7-640-0-0-2-990-7. Ang malilikom na mga cash donations ay aming gagamitin para sa relief operations. Buong bayan man ang naapektuhan, buong bayan naman ang magtutulungan sa MBC Operation Tulong Bayanihan ng Bayan. Para sa karagdagang impormasyon, bisitahin ang MBC Operation Tulong Official FB page. Maraming salamat po. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na, o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan, kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. Isanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng B, I, D, A ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon.
Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID? Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan... 57. Ining na oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule, ang pinagkabay. Sa mga high blood sa mga diabetic aton ginarekomendar ang panya happy birthday kay Madam Elizabeth Policarpio. Yaring pinakabag-o kag pinaka-epektibo nga herbal supplement ang ibang nga balita way tamalubutan tutok sa Aksyon firing line alas 7 tumtum alas 9 sang gabi with Aksyon Art ay hupon. Basta Miyerkules Aksyon Art ang firing line. Aksyon reports after the edition magabalik boss. Magasunod na Aksyon balita evening edition with Aksyon Dale Salazar kay Aksyon ang defensor. Ako naman Aksyon na Marlon Genovea. Una sa balita, una sa Aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo.